Pagkaliga ng isa katuig, tawa sila ng tambok, uniforme nila nagutok. Langan no ni Mando ibos ko. Manatrasado ya. Sobra isa katuig nagabot ang uniforme. Iban ko na depektibo pa. Ano pagpadasi na yung 2 metro Manila ang manugtahi ho? Ato tong supplier. Yung may clothing allowance mga ka-action, i-refund. Pwede makuha di kay way magabot mo. Kada adlaw mayara sang clothing allowance. Mga more or less mga 6,000 pesos ni kada government employees mga ka-action. Yang refund nagsentro ini sa tuig 2016 lamang. Mayara sang arang ang kwartara ang kuluwaon sang mga opisyal o mga empleyado sang gobyerno provincial, mga more or less mga 300,000 pesos. Mayara tong mayara sang may kuluwaon nga tag 2,000, 3,000, 4,000. Waay nagapalarihos. Yara sa provincial treasurers nga taladapan. Pwede makuha balik sa empleyado, bayaran na sang validation, may confirmation na, kag bayaran na sang pagsuma-suma kung pilang ilan sa nikuluwaon. Naplastar na, may listahan na. Ano gid ang natabo kay plastada? O sa mga empleyado sang gobyerno provincial, by time tanugay-dugay ipabatit ang pagsaysaya. Sang chairman sang Progressive Alliance of Capital Employees o kon na pays nga si Lastiere. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sa balita nasyonal, isa lang munuhon ko. Balita naman angot sa gutom. Tao kasakit ba? Nagaragaak kag nagarinagamak ang sulok-sulok man gutom. Ang gutom nga kung pawalaan lang sa isa katao maka-aksyon kon kaysa nagaresulta na sa pagkabuang. Dibla, damo nagbuloang sa gutom. Ang iba na ho, inang mga natamaan bla sang halaka singhot kayop-yop sa ilegal nga droga. Way sang inubakal, gakabuang mana. Tekon case hindi sila makayop-yop sa ilegal nga droga, dugangan pagit sang gutom, dasig pagbuang ilang sa paminsaron. Ang gutom ni delikado ni. Akong kaysa naga-irritable man ang tao. Ang istorya sa mga tao ginagatom sa pungsod sa Pilipinas, ang siling sa Malacanang, 4.2 milyon ka mga tao. Sa Pilipinas, mga ka-aksyon, digli tao, pamilya. Kada pamilya dari sa Pilipinas, butang tayo sa pamilya, 5 members. 5 members. Times i-multiply tayo ni mag-aksyon 4.2, i-multiply natin sa 5, mo ba? 4.2 milyon ka mga Filipino families mo. Nga gingutom sa sunod lang sa 3 bulan. Di niya ba bilog na tuig? 3 lang ka bulan. Based ini sa survey sang Social Weather Station. Ginakabig sa Malacanang nga isa ka masubok nga trahedya ni nga dala sang COVID-19. Siyempre sino man bing nga tao nang malipay kung ginagutoman? Ang siling ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Nagakasubo kami. Bangod amo ini ang trahedya nga gintugas ang pandemya. Way nakamusang dumduban nga ideya para mabuligan di magutman niho. Makakaon lang isak bes, 2 ka beses, okay na na. Di na siling wagis ang talimon kaladon sa solo sa isa kadlaw. Unang guadla buang. Ang siling pan ni Roque maka-aksyon, amo ini ang rason kung nga mas ginpasangkad pa ni Presidente Rodrigo Duterte ang vaccination program, ang pagpangbakuna para mabuksan ang ekonomiya. Kag mabuhin-buhinan ang kanabuon sang mga tao nga buang, sa mga tao nga ginagutom. Dari sa Bacolod, lagawan nyo bala danton area, damo buang da. Ang iba nagapabuang-buang na lang para tagaan sang pagkaon o konkwarta. Ang survey, April 28 to May 2, 2021. 16.8% sang Filipino families nag-esperensya sang gutom bangod sa kakulang sa pagkaon at least once in the past 3 months. Ang mabilin lang sa sininga palatuntunan isa lang. Ang tao basta mga napisan lang, indigin magutman. Una sa balita, una sa aksyon.
Bati kita sa observation report sa patrol kamustahan naton. Ang sunod sa Bacolod Seneged nga mga tion sa patrol with action Eden Aboso. Wednesday, action na din mayong hapon. Please come in. Good afternoon, Action Mark. Sa tanong natin ng mga ka-action, it's good to be back. Daw, daig mo pang Miss Universe ba? It's good to be back, Action Mark. Today ka ba naman, hindi expose ang tubulan essential dapat Pilipinas na tayo feel black and white natin kita mo mga fans ko kumita ko din ako kuno kayo wala na ko ka-feel ko ako fans Correct. pero sa previous production Mark direct sa siyudad sa Bacolod medyo nag-umpisa na pagsulit-ulit pagpaparawon mo nga ito, sige nga kalangitan, may namumuong kuwan, paggulugal o production Mark. Kasi kagabi, ang araw sa ato mga weather update kali na may LPA sa Pilipinas. Pero hindi wala kang ginalauman. Kag kung ginapaabot ng mga kita ini kabagyo action Mark. Yaling kaya given tigululan. Subong may mga mo ginayang kagayunan ang may mga LPA, Kaligalabay-Labay, Diyos Pilipinas. Pero mo na nang ginapakurmuhita. Kaya hindi lang siya mag-turn into bagyo action Mark. Bakod nga syempre makatugag. Hindi na isang problema, hindi na ginamalikawan. Kaya jutay gamay daan action Mark. Iyang nga pag-ulan ulan, ano ka ba ang why na tapos handa naman ang sa mga oras. Wala naman sa action Mark ako, balaki sa akong hambal din yung may kinanglan na-evacuate. Dan kinara, yun yung sigapos ang gadua-dua. Especially action Mark, ang mga aware din balaya sa ginatawag na COVID-19. Kahit ipaglamot na po sa mga evacuation center, one naman action Mark ang pagpabilin sa social distancing. Kasi siyempre, naingid yung imo nga giho kag ang comfort mo kung ara ka lang sa imo siningapulian bisan ano pang sitwasyon kay imo na yan anara mong paggawi dira mo galing kay may mga circumstantial lang kita action Mark hindi malikawan pero safety first sa aton sini dapat nga mga ka-action same man action Mark bala sa diri sa mga aton sini mga pumuluyo safety first sungod nga dunaanad na nga magsuksok gid sang face mask do mas wala na sila naanad action Mark kung wala sila nagasuktok ng face mask galing kay hindi malikawan kita kung medyo do hapo-hapo balang imo sininga pamatsyag nagalakat-lakat ikaw tapos na face mask ako naga-facial bulubud like is ang maginhawa pero tungod action Mark sa COVID-19 sa mga variants pa nga naginuwa kag na nahimo action Mark bangod sa sining COVID-19 action Mark may managalain-lain nga variants. That's why extra pagid ang aton sinipaghalong. Kay kabalo naman kita bisan ano pa ka-strict action Mark sa aton sini mga LGUs kung wala man lang sa gihapon gana magkooperar ka magsunod ang pumuluyo hindi man sa gihapon action Mark mangin madinalag-on. Of course action Mark dalan Araneta Lacson dire man sa may dalan Burgos action Mark amat-amat naman nga nagabugat ang trapiko especially nga daw ang aton sini nga mga jeep subong mas siya nagakuha na action Mark medyo nagapulo pa sa way kaya basta makasulod lang ang ila ulo kung ang buli abi para makasakay ang ila sini nga pasahero bahala ng lawas nagabalabag sa dalan kaya man post is sang madugay pagid balang malakat sang traffic action Mark kag considerable man bakit may mga kuan mga pagdahan balang wala sang wala sang pasilungan kagang aton sining mga pasero nagakabasa nati amo ginang dapat nila nga likawan action Mark para hindi sila maghilanat hindi magubo kag magsip-on kay kun magamo naman na gani sumayon mo naman kung din ka nagkanto din kan sin-o naman to imo nagagintang istorya mga kabalo naman kita nga ang COVID-19 naga-exist yapon action Mark diri sa aton sini nga palibot. So far action Mark tulutaw kita kagati kabay pa tubtub na matapos karon action Mark ang tagag-ihon magkuana tulutaw lang dire kag palayo lang sa disgrasya, aksidente, insidente ang tanan mag-reaction Mark sa may dalan na Gatuslao, Rizal action Mark medyo
makanay-kanay man ang dalagan sa aton sininga trafiko. Pero dira gid Action Mar bulubog at dalan Lopez East lapos na dito sa may New Government Center tugtog sa may Bangako Reaction Mar lapos man silingan kag Alikis Bao dira gid medyo bulubog at ang dalagan man sa trafiko. Bisan pa ang way direction Mar pa NGC private cars lang the private vehicles na dira pa kalabay bangod wala man sa space paglapaw NGC wala naman sa pasero kung salakyan na dito sa may Bangga ko Reaction Mar pero bulubog at gyapon ang dalagan sa trapiko bangod nga kadamo sa may salakyan diri sa syudad sa Bacolod kag mga naga-do business kung baga Action Mar no kay ti kabalo naman kitang syudad sa Bacolod ang sentro sa trade and commerce diri man sa probinsya. Action Mar, ari kita karon sa isa ka venue kun diin magapatigayon sa press conference ang atong naglupok man nga balita kagabi Action Mar. At tatlo ini sila ka mga persona o ang ila sining mga legal counsel. Batok Action Mar sa opposition nila nga gin-file sa COMELEC sa registration ni former Congressman Albi Benitez. Mabalik lang kita Action Mar no kung ara na kay wala pa di actually legal start Action Mar kay ginahulat pa ang mga legal counsel sa mga petitioners Action Mar. Para naman sa complete management sa inyong liver detox mag-check 500 sa kada observation report halin sa Patrol Action Ida Nabotro. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Alas 5:26, wala pa makasugod ang press conference sa isa ka lugar dire sa Bacolod City sang mga naga-serve bilang legal counsel sa petitioner ini nagpasaka sang petitions COMELEC. Agod questionon ang pagsaylo sang rehistrasyon ni Anay Congressman Albi Benitez from Victorias pagkadto sa syudad sa Bacolod dugay-dugay. O ibalaon ta kung ano ang mga kaundan, ano mangin palayag sang saning mga lawyers nila. Ini nga bahin lamang sa aton sa kaluwan sang D3 Bio ang pinakabago garantisado kay epektibo nga pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo D3. Live stream, gabonitor si Ana Sinoro, Alex Mondesa. Tama ba? Manang Lolita, papangjo pod sila ni Ma'am Jenali. Jane Dialag doon, Barangay Pandaron DSB. Okay. Ana Sinoro, mayong hapon. Jane Officer Araman, Ma'am Athia Kim Iriman, kag Ma'am Lily King. Thank you, from Alex. Maria Teresa Hofelenia, monitor lang kami ni Barangay Caridad, Bago City. Okay. Raman si ang familia Ramirez sang Barangay Granada Alangilan kag familia Tihado sang Miag Awil-Wilo. Madapong salamat from Alex. Inday Blaza, good afternoon. Adfe ka series, ano na lang iya nga ka prepare ang mga tao? Okay. Ana Sinoro pa Great Action Marlon kay Father Amber Santalisay Concepcion ka monitor subong ka Action Radio. Okay. Thank you. Sige. Ronald Vicera, monitor lang ko din sa may San Agustin, Romblon. Ganit ko lang asawa ko. Si Joliet, dari sa East Home Tooth. Salamat kid. Amigo Alex Torres,
Check attendance, watch live program. Time mo lang. Mrs. niya si Maylen Torres kag family Torres sa Purok Paghidait, Barangay Tangob. Keep safe always. God bless. Thank you. Megota Alex Torres. Jocelyn Libos Dispoho. Good afternoon. Okay. Araman si Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob. Familia Rafuala Dialagdon, Barangay Padanong, DSB. Hard pass, hamal ni Alex. Okay. Ma'am Vanessa Emeyo, Doc Matt Emeyo, Rochester, Minnesota. Okay, thank you. Jenky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Familia Dialagdon, Rafuela. Okay, from Alex. Diding Alohamiento, Gabonitor, kami always, Barangay Antipolo, Pontevedra. Araman si Ryan Ulitan. Siling niya ininto na Aksyo Marlon, klaro na kwartagid ang lakat. Sige lang, gabaan na sinatanan. Oh. Digna Ilanggos Gasalaw, watch live from Binalbagan. Okay, thank you. Thank you. Josel Faliao Salazar Larombe, good afternoon. Mario Bacau ko Irad, okay. Ambal ni Alex, Bugto Burango sa mga nagasala-sala nga pato. May ikog, sang kanding, sagtang, pamulitika, gasinako na. Sa syudad sa Bacolod, okay. Philip Libuon, good PM, Aksumar, Tamyaw, Kulang, pinakadanlog kong abyan. Jerry Doruelo. Danlog abyan, ha. Mary Jane Saludares, okay, araman. Si Maylin na Galino, Aksumar, monitor lang ko ni sa Qatar, and God bless, thank you. Matt Titans Magaluna, monitor ko gyapon si mo live, Cavite, Bacor. Eleanor Guro, thank you. Romy Agsam, good afternoon. Ambal ni Toto Alex Torres, amo na ni ang tawag nga Bugto Burangos nila. Hindi man magpa-restro, Guro si Albe Benitez. Sa Bacolod kon hindi qualified. Nga residente sa Bacolod, hula tunta kay Sadya ni kadalagan sa atos ni Politikas Bacolod. Okay, Ray Baryoga, araman si Elias Bandada, good afternoon. Monitor lang Kingdom of Saudi Arabia. Imbong Diocampo, bayong hapon ang sumarlon, monitor lang sa Mao. Ana Senoro, Action, Sexigid, afternoon, halong. Amal ni Ana Senoro ko. Melvin Feñafiel, Mike John Samol de Seba. Kamonitor ko subong Moises Padilla. Salamat. Mabuhay Action Radio Bacolod. Alin Mar Lingko, may hapon. Robert Roma, greet ko lang happy birthday. Si Helen Ledesma. Melvin Solidarios, Abdo, watching live. Hale Javier, good PM Marlon. Araman si Yudes Nollard. Okay, Manjo Arnejo. Si Baham di Juan Isa. Paano ka mangin mapisan kung ang gobyerno puro na lang bakuna ang ginatupag kag pahog ang asikaso nila imbes na pangabuhian ang tutukan like sa Cebu nga amay initiative sila parte pangabuhian. Halin kay Baham Juan Isa. Humalumina, good afternoon. Jen S. Sir. Evelyn Pomoseno, mayong hapon. Joel Aligato Jimenea, good PM Marlon from Cityville, Estefania. Okay, thank you. Ina Chanel Relasyo Bahande, Gabonitor sa Purok Kabukiran, Barangay Taguling. Rochelle Fulgencio Susana, greet lang family ko sa Bago City, Barangay Malingin. Okay, thank you. Family Susana. Helka Baltar Galapin, good afternoon. Watch live sa Qatar. Ganatami ako dara ako sa family sa Barangay Bakong Maaw. Thank you. Aksumar Lonia. Jobal Aligato Jimenea. Aksumar, ano balita sa MACQ? Madayon na bala? Mawait ta. Kaya may apelasyon si Mayor Beng sa Gobyerno Nasional dito sa Babaw. Ginahulat pa ko na ang sabat response sa Gobyerno Nasional. Kung paboran kay ang luyag sa Bacolod City, pabilin ng Japon sa GCQ. No? Hindi lang pag MECQ. Hulaton ta. Karo sa gabi or buwas sa aga, may arasang sabat na ang Gobyerno Nasional. Alas 5:33. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na
mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa aksyon! Was nga adlaw, Game 4 na sang NBA Finals. Ang Aksyon Radyo Bacolod maghatag naman sang papremyo sa makapakot kung sino magadaog sa sambuwa sang
Phoenix Suns kag Milwaukee Bucks. Simple-simple lang ang industry nga pagkahimuon. Sa pagkasugod sang live coverage, lawagon sang Action Radio Bacolod ang numero kung na diin ka mo mahimo magkapadala sang industry nga sabat. So importante nga monitor kamo, pamati kamo sa coverage sa Action Radio Bacolod. Ikaduwa nga himuon ninyo mag-action ang una nga pamangkot, ano nga team ang magadaog sa Game 4 sa NBA Finals. Phoenix Suns o kon Milwaukee Bucks. Pakta nyo kung sino ba daog. Ikaduwa nga pamangkot mga ka-aksyon, pilayahan ang final score sa NBA Finals sa Game 4 Boss. Tipunon ang pangalan sang tanang-tanang nga may insakto nga sabat sa unang nga pamangkot. Magabunot ang Action Radio Bacolod sang tatlo ka mga tagdaog sang tag 300 pesos. 300 pesos ang makapakot mga ka-action. Ang tanang-tanang nga mga ang alan sang taran nga may insakto nga pakot mga ka-aksyon tipuno na kag magabunot na sang tatlo ka mga tagdaog. Sa una nga pamangkot na tag 300 pesos ang pagadagon. Samtang kon ikaw naman ang makapakot sang final score, ikaw magabaton magadaog sang 500 pesos. Anong dapat timuon? I-text ang imo sa nga pangalan, edad, address kag ang sabat sa una nga pamangkot sa numero nga pagalawagon, boss. Samtang nagapadayon ang live coverage. Sa mga online viewers naman, ibutang man sa comment section ang imo sa nga pangalan, edad, address kag ang sabat sa una nga pamangkot. Hulaton ang signal sa mga program host kung nasan o magasugod sa pagpadala sang entry. Mga ka-aksyon, hatagan lamang kamo sang 10 minutos. Agod nga magkapadala sang sabat, agod magtutok, agod hindi mauli sa pagpadala sang entry. Pagkatapos sa hinampang, magabunot ang mga program host sang tagdaog sang 300 pesos nga cash. Samtang halftime break mga ka-aksyon, pagkatapos bala sang second quarter, halftime break ina sa mga ka-aksyon, liwat mahimo naman nga makapadala sang entry para sa ikaduwa nga pamangkot. Ang makapakot sang final score, 500 pesos nga cash. One phone number, one name, one entry. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa Kapitolyo mga ka-aksyon, mga sobra 3,000 no ang mga empleyado mo sang gobyerno provincial. Ang clothing allowance mga ka-aksyon kada tuig mayarin ni siyang mga government workers. Galing dire sa may provincial capital, nagka-experience sang problema mga ka-aksyon angol sa ding clothing allowance. So may refund nga matabo. May listahan kayo na ginpresentar ang chairman sa Progressive Alliance of Capital Employees nga si Mr. Renelo Lastiere. Matianta niya sa nga pagsaysay. So we have come up with the summary of amount, approximately na validity mga 300,000 pesos. The money is now with the Treasurer's Office. So those whose names are in the list, this will be finally processed and they can get the refunds to be sa Treasurer's Office. All employees can pa-confirm na to, no, with their names are the corresponding amount. Some have not validated because they still contest ng ilagin na baton based on records. If you have remembered that series of issues on uniforms have been raised by the Progressive Alliance of Capital Employees, this is now the product of those employees who have not really received their uniform since time immemorial. It is only now that the uniform is timely delivered and the uniform is not that expensive unlike before. We are very thankful, especially to the administration of Governor Bong for hearing again the voice of the employees through the union with regards to their uniform allowance. This is a yearly benefit for the employees. It was deducted to the employees during that time. If you still remember 2016, if you still remember the series of communications between the union and the uniform committee, we fought for this
non-delivery of uniforms, defective uniforms. The Committee on Personnel, hearing the concern of the employees, conducted series of committee meetings. That was last year. Wala pa pandemic. Aksyon Radio. Alas 5:44, oy, mag-mighty si kamo anay, ang muning alkaline nga vitamin C. Report sa patrol sa ato sa dingapag. Panong balik. Okay, balikan tayo. Nagdugang sila sa ring ginpadala nga mensahe dari sa live stream. Joel Aligato Himenea. Okay. Si Otay Benedicto o ari lang ko di monitor Victorina Heights Mansilingan. Elizabeth Malakagamala, good afternoon, keep safe everyone, God bless us all. More power to ARB. Thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sa tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang ang mga kalintangan Responsable at ang balita Pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma. Upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Along sa mga gasoline station bla, may video mga ka-aksyon ho, nga bakunaluoy man ng gasoline boy. May auto nga nagpatughong sa gasoline station. Arao, ang driver daw man iskurok balo nga may ara sang CCTV camera, bala ano nang iya sa ning plaka plate number ho. Way na siya nagbayad, alas patughong way siya nagbayad. Dumalagan na golpe sang na tapos tughong sa auto niya, dumalagan na rao. Lagan man ang gasoline boy eh. Kaluluo yung gasoline boy ho. Sindi ka ho, dumalagan na. Naglaga ang gasoline boy. Way siya nagbayad. Yan lang patugong. Ayo, araw ka balano diya sa plaka, plate number ho. Oh, hindi ka makapalagyo. Balikan tayo nga to sa nga patrol na tipon nga report ni aksyon and the boss sa kamustahon tang
siguro nagapadayon daw going ang press conference. Sirigin tamo kan aksyon. Erin, please kabin. Action Mar, bago gid lang natapos ang press conference, gagin patigayon sa legal counsel kag tatlo ka mga petitioners. Action Mar, batok naman kay Congressman Albi Benitez. Actually, Action Mar, ang mga abogado, ang usanday Attorney Marcos Vaflor, amo ini siyang lead counsel, kaupod niya si Attorney Jose Jaire Alimon. Action Mar, sila press conference gid patigayon kag natapos pag-ugid lamang nga hambal ni Attorney Vaflor, simple gid lang Action Mar ang ila sini nga kausa kung baga diri, because sa ila gina claim Action Mar, nag-file sila sang opposition sa pagpa-register ni former Congressman Albi Benitez. Amo ang tubtob karon hindi si Congressman Albi Benitez residente sang syudad sang Bacolod. Suno sa ila Action Mar, sa ila sining natipon nga mga ebidensya, tatlo ka adlaw antes magparehistro si Kong Albi, amo pa to Action Mar kunong pagbakal niya sang luta diri sa syudad sa Bacolod allegedly, and it does not count bilang makahambal or makaprove ko na Action Mar nga residente sa syudad sang Bacolod. Although nga may gina-claiman ng other parties kuno nga may mga properties and may mga balay Action Mar, but kumbaga wala bala nag-change sang domicile. Mo silingon wala sang intention nga mag-siner kag mag-reside gidya diri sa may syudad sang Bacolod. Kag sa aton sining sa press conference gin patigan Action Mar, labot gali sa di ba mapatigayon sang hearing ang ERB sa July 19. Open ni Action Mar for public, kay public hearing daw ini. Wala labot kay Kong Albi may mga pila pa to kalibo, may mga 3,000 plus nga i-verify man sa aton sini ERB Action Mar. Lalabot kay Kong Albi may mga nag-file man batok sa 220 ka mga nagparehistro sa Mar. Kaya siyempre inaligar nga ang mga 220 hindi man mga residente sa syudad sang Bacolod. Natipon nila initanan Action Mar bangod nga ang mga nag-file dira sang registration ara na sa may board dira bala sa may COMELEC, and ang mga local leaders ang nag-identify kag naghambal nga ang amo niya persona hindi niya taga barangay ko, hindi niya taga Puroko. That's why nga nakibot Action Mar nagbot sa agin pasakaan pagidsang o kung ginfilan pagidsang opposition. Ginako man sang duha ka abogado nga ining tatlo gid sa mga petitioners Action Mar nga nagpanguna gid bala sa opposition kay Benitez, affiliated sa Grupo Progreso, pero hindi ko no Action Mar, wala iya ko no sang influence bala nga natabo nga sila gid ya abi ang nagduso nga mag-file sang petition, kundi sila as normal citizens Action Mar, kag sila ang nakabalo kay taga barangay Mandalagan maning tatlo, amo sila Action Mar ang nagpahaya gid ya nga sila ang magapasaka o kung mag-file sa opposition. And ang duha ni Action Mar ka mga lawyers, hindi ni sila yung part ng mga abogado sa Grupo Progreso, kundi mga private practitioners sila. Kag ang mga local leaders to gali Action Mar nga nag-identify sa iban nga 220 ka mga registrants, mga affiliated man sa Grupo Progreso. Tinaghambal ang mga abogado, wala, it does not count Action Mar as kumbaga pamulit,iko, but they are just practicing their rights Action Mar nga i-questionon bala ang residency sang sining ng mga persona, and especially ang pangalan man ni former Congressman Albi Benitez Action Mar. Kag of course Action Mar ang yung klaro lang sang naton sining mga lawyers nga, although simple lang ni siya nga questioning about residency lang, pero may ara kita sang requisite nga dapat 1 year residency ang kinahanglan para makaparehistro diri sa may syudad sa Bacolod. Kung Action Mar hindi maaprubahan ang registration ni Benitez kag sa 220 kaiban pa, means Action Mar tantamount ini nga hindi siya makapadalagan o kung makapapili, makafile abis ang COC kag makapapili bilang alkalde
sa syudad sang Bacolod. Pamatiyan natin Action Mar, kabayan sang pagpahayag sa press conference sang duha ka legal counsel. He has not changed his domicile. Because in election law, president is the same as the domicile. And we have a boatload of evidence to prove that he has not lost his former domicile. It is all here. It is all here in the opposition that we have filed today. And it is official because when I came to my office earlier, I got a copy of the summons with notice of hearing. It says here that the hearing for the opposition of Mr. Benitez's application for registration is on July 19 at 9 o'clock in the morning at the office of the election officer of Bacolod City. So the public is welcome to attend the said hearing. Bantayan na ni Action Mar ang resulta sa hearing kay hindi man sila kapasigurado kung within 1 day matapos initanan. Kaya of course, Action Mar, hindi lang man ang case ni Benitez ang gina-question man dire, kundi may mga pila pa kalibong ng mga applicants Action Mar na dapat man tanawon kag usisaon man sang ERB Action Mar. So sa dugang pa karon nga mga detalye Action Mar, kaya actually gina-go through ko pa man ang mga dokumento kag iba nga annexes nga gin-provide sang mga abogado Action Mar. Kung may makita kita direktoron nga mga additional info at iba na lang ang News and Public Affairs Program sang Action Radio Bacolod. Live din sa Gapon Action Mar o kung balita halin sa patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Ari na pinakabago, pinaka-epektibong herbal supplement ever. Balita Evening Edition sa mga nagpapasila sa mga mensahe. Robel Suarez, Ruth D. Yakuzawa, Francisco Guangco, Arabat. Nagasunod na Action Balita Evening Edition, Action Reports After Edition, nagabalik buwas. Ako naman, Action Marlon Hinuboya, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!